Sa probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ngudto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Webes. Yara kita sa ikatatlong adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon. November 3, 2022 mga kaaksyon. No? Kabustang mga kaaksyon ta sa sining nga udto kabayuntang nakachibog na, nakapanyaga na ang halos kalabanan. Ang iban siniway pagidma na ga plaster pa sang palanyagahon mga kaaksyon. No? Welcome diri sa ideo sining nga palatuntunan karon dugay-dugaya dalontang mabalita gikan sa aton sining nga maaksyon unit reporters, mga balita national gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang atong sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto kabayontang okslang kamodra sa atong sining pangalagad. Walang mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod nagapatigayo na sang ilang hilikoton sa sining udto, no? Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag kalakip man sa oriental side nagapamati na sa atong sining pag broadcast sa sining udto by Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon BBB. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique, kag tubtub sa Malabutan sa aton sining pagwaragwag. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kada siglang sang inadlaw tano, makmutatlo na kadlaw na kalipaso sa bulan sang Nobyembre, dugay-dugay Disyembre na naman, no?
Ay, puwerte. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay aton hibalaon ang balita sa Kapitolyo Probinsyal. Balita sa aton ni aksyon na Marlon Hinovia ini may kangtanan sa Armed Conflict Financial Assistance Payout ginpatigayon sang DSWD subong adlaw sa syudad sang Himamaylan. Kaga Negros Occidental nagtukod sang Food and Drinking Water Quality Monitoring Committee mga kaaksyon. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Art Tayhopon distribution sa mga school supplies nagsugod na subong adlaw. Sa BCPO naman balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, droga ginalantaw motibo sang kapulisano sang Police Station 8 Bla, angon sa paglutang sang isa ka negosyante kahapon sa barangay Tangubtong nagresulta sang iya sining nga kamatayon. Ambot na ang drogang ginalantaw sang kapulisan daw may nadakpan tong street cleaner na kaligad nga babaye bla tong 680,000 worth sang illegal nga droga. Ambot na ning angot sini kay amo maning daw ginapaino-ino karon sa mga kapulisan. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita na aksyon na John Diaz, ini may kangtanan sa anay preso ginlutang patay sa syudad sang Sipalay. Lalaki nga nabunggoano sa banwa sang Hinigaran na kilala na biktima una nga ginpa-record sa banwa sang Pontevedra matapos gulpila mga naglumpat sa Ceres bus liner. Sa balita naman sa patrol karon dugay-dugay, balita ni Aksyon Alvin Graba, 3 ka sunog nagluntad sa Bacolod kag probinsya, mga pumuluyo ginaparawagan maghalong kag mangin alerto. Sa balita naman kay Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, ini may kangtanan sa 40 anyos nga nagamaniho sang motorsiklo patay matapos mag-landslide sa simentado nga dalan. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa banwa sang Calatrava, 14 anyos nga ginaligar, ginimuslan magapasaka kaso karon sa hapon batok sa suspect bla suno sa kapulisan sa banwa sang Calatrava. Sa balita national, person of interest sa pagpatay kay Percy Lapid yara na sa kustodiya sang NBI. DepEd may pagpangklaro nga wala ginabalik ang gin-isyo nga gadgets sa mga manunudlo. 2.3 milyones nga mga Pinoy, 2.3 milyones nga mga Pinoy yon naka-eksperyensya sang kagutom base sa SWS survey. Kalitan sa agrikultura, tugas ang Bagyo Paing nagdangat sa 2.74 bilyones pesos. Kagabay 520 ka tonelada sang sinsilyo ginaparitero na BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ano siyang 520 ka tonelada sang sinsilyo
ginaparitero na. Ano ning ginaparitero? Basi kung ginapawala na ni, ay nano ini? Oh, nga ano nga sinsilyohon ini? Basing mga dumaan nga sinsilyo? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:46 karon dugay-dugaya mga detalye sa ato sinigin pang headlines. Mabatian ninyo dugay-dugay, no? Mahinang kalaban Amat-amaton talang ini mga kaksyon sa aton sininga mga taga-palamati sa sininga udto. Karon dugay-dugaya mga detalye sini tirahon ta mga kaaksyon amon sa kangina, no? Liog lang like kag share sa amon sining Facebook page. I-like kag i-share ang aton sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos! Sige, daligid lang mga kaaksyon samtang naga pahunay-hunay kamo sa sininga udto. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay plus ng mga report sa aton sininga mga aksyon unit reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa mga kaksuntang nagapamati sa sining udto. May lang pag-monitor sa Kainday Blasa, kay Ray Flores Marioga na Sinoro. May lang pamati kay Rachel Magsipok, Emily Torrecampo Malayas, Arlene Anerdes, Robert P. Sorio, Rochelle Bangelesta, Emily Hindrala, Norberto Margalio, Lilian Tadina Claridad, kay Ronz Cabs Jr., Evelyn Sinaon, Ryan Belio, Yani Tolentino, Aileen Biligorio, Marley Di Mabildo, no? Kay Marley Di Mabildo, kay Casagreggi, no? Casagreggi. Ayos! Salamat gida. And sa ibang panaton nga mga kaksyon, lantaon ta diyan ay sapya ko Aflina Limbaga Aflina Limbaga watching live from Mandawi, Cebu. Thank you so much Aflina Limbaga, no? Sinday Blasag pa shoutout lang sa kay Bichay de la Rosabla. Always gid ga pamati sa ARB, no? Thank you gid Inday Blasa kay Bichay de la Rosa. And daligid lang Julian Losio watching live in Barangay Carabalan, Himamaylan, si Julian Losio. Ayos. Evelyn Tumakin Brose, malang pagpamati dra sa si Palay City. Ryan Belio, salamat gid Ryan Belio, no? Evelyn Sinaon kaglani Hulagaya sa Proc Gaisano, Barangay Alihis, malang pag-monitor. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero may di siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala siya ng Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Balita, Banak, Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banak, Buliki. Una
sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras, 11:56 na mga kaaksyon namon sa kanginan. Kay Sir Arwin Lucio, ga-monitor dra sa Bridco Porto, si Sir Arwin Lucio, no? Gatamyaw sa Bugoya kag kay Waifiya dra sa Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan, no? Sir Arwin Lucio, sige, thank you, Gid, no? Live extension na coffee mix, mga kaaksyon, no? Bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dakop ka, daong ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Sang adlaw sa patuhaw sa bituon, mga balita, magdala, inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa lihapon, badayon Aksyon Radio, Bacolod sa lido. May nadagpa na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka. Ayos! Kinanglan may dakop, Gid, no? Parang sigurado, no? Si Aksyon Alvin Graba, dakop na. Hindi kay kun ano, dakop sa kag premyuhan niya. Ay, pwerte kay nagapamati diri sa Aksyon Radyo Bacolod, no? O, kwaon taring dakop ni Aksyon Alvin Graba sa din siya subong ga panglutihot, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, ari kita diri sa area sa Purok Narabaybay sa Barangay 8, no? Okay. Di nang Narabaybay gani Aksyon Alvin? Ari kita sa likod sa BFP sa Bureau of Fire. Sa likod Sa likod dampi Aksyon na Rex, no? Isa ka matahong nga linay daw kuan bala ara sa sulod sa Tiangge o kung sa iya bintana nagapabintana sa iya sininga Tiangge upod ang iya tatay nagwa gali no imo sa patayan niya ina gali dai gay ko kinaksyon na Rex paglabay namo ni aksyon na nani anong pangalan mo gani dai Doris do kanami sa posisyon namon aksyon Rex pagwa ko lang diguro pagwasa. Gua ka anay, day. Para balanta ang height niya. Height niya? Kagang height niya, Ano galing ngalan mo? Doris. Doris ano? Malunggayon. Malunggayon.
O malunggay. Malunggay yun ang galing, no? O, pila na edad mo day, Doris? 39. 39. Uy, moving pa. Dalaga ay. May bana. Dalaga, gidayon na. May bana. Anyway, pila ng bata? 2 kabilo. Duha ka bilog, estudyante subong. Oo. Okay. Doris, ginadakop ta ka, no? Ginadakop ta ka, pero ang dakop mo, hindi kaya busing ganun nga pusasan ka, no? Hindi kaya pagpusasan, kundi tagaan ka sang regalo. No? Ninyaga ka na. Tapos na. May tirigangon pa kamutuway na eh. Jutay na lang. Jutay na lang. Ganda lang namon ni aksyonanin, no? Anyway, ariyo batuna ang regalo sang Action Radio Bacolod. Hindi na pagpadugaya. Hindi na. Kiyatan ko na lang. Hindi na pamatian mo. Rex Cantong. Rex Cantong. Dugangi. Dugangan ko. Ari pagit batuna. Gapangapi ka man kung aga, no? Mas maayo na kay madumduman mo kami firme, no? Ari pagit dugangan ko pagit Action Rex. Kay iniya halin sa tagipusoon sa Action Radio Bacolod. Ari batuna 500 pesos. Okay na ni? Okay na yun. May pamahaw na ko buwan. May pamahaw ka na buwas. May pang sudan man. Kape. Di tayo din. Parang sa baso. Pangalan mo, di ba? Doris. Doris Malunggayon. Doris Malunggayon, Action na. Doris? Doris. May S ang punta, no? May S, no? May S. Doris. Malunggayon. Sige. Ara na sa imo, regalo sa Action Radio. May bugas ka na, may cup ka, may 500 pesos ka pa. Ano mambal mo? Salamat din sa Action Radio. Sa sakon nga wala pusas. Kay regalo rin ang ginakal. Salamat. Thank you kay Rex Canton. Sige, salamat Rex ka Action Rex, no? So, nadakpan ta karon nga aga si Inday Doris Gayon. Bitson na ni Kirawin ni si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Ayos, salamat kinaksyon na Alvin Graba, reporting live dira sa Barangay 8 siya, Puroknara, Baybay mo, daw mo to. Barangay 8, no? Puroknara, Baybay. Si Aksyon Alvin Graba, mga kaaksyon. Balikan ta sa guro aksyonen sa piyak nga komunikasyon para nga makaligwas siya karon para sa ikaduwatang dakop mga kaaksyon, no? Tirahon tanang balita sa patrol, no? Si Aksyon Alvin Graba, kwaontan lang sa inimay kang tanan sa tatlo kasunog, nagluntad sa Bacolod kag probinsya, isa to sa Morsia, isa sa Vista Alegre kag isa sa Barangay Sumag, no? Di may yarang panawagan ang Bureau of Fire Protection sa mga pumuluyo nga maghalong kag mangin alerto. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Yes, Action Rex. Arena. Sulod na. Ang ginapabayan nga kandil butang sa altar, muni ang nakita na tunaan sa sunog kagabi sa Zone 1 Progreso Village, Barangay Vista Alegre, diri sa siyudad sa Bacolod. And ang isa Action Rex naman nga ginhampangan man nga puspuro, muni man ang gintunaan sang karayo sa sunog na tabo man kay nasang aga sa puro kaisahan sa Sumag. Rason nga nagapanawagan kag nagapangabay gid subong si Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspi sa mga pumuluyo nga mag-aligmat kag ipalayo isa ang kandila, puspuro kag iban pa, partikular kung kandila ipalayo gid sa mga combustible materials. Action Rex agud malikawan gid ang sunog. Kag kung matulog gid ya, dapat ipasiguro Action Rex nga patyon gining kandila kag iban pa para matawhay kag wala ang kung hindi manginlatunaan. Malang gani kay dasig lang pagresponde dayon.
Yes, sakto na action na Rex kay actually kagabi sa madasig man nga pag-responder sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa nga Granada Fire Station nga gad-responderan man sa nga iban nga mga miyembro sa Bureau of Fire Protection kag Fire Volunteer Brigade kay ang sunog na tabo kagabi mga alas 10 mo sa diin nasunog ang portion sang kwarto ni Oscar Panes dito mismo sa Progreso Village. Actually ang cost of fire gamay 12,000 pesos because ang portion gid lamang sang kwarto amo ang nasunog maayo lang kay sulod diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi nga nabugtawan bala sang 72 anyos nga lalaki nga nagakarab-karab na ang portion sang ila sining kwarto man kay ang kandila ginbutang skilid sang altar mo. Aksyon na Rex sa diin posible nga na tuluan o kung may combustible materials nga nag-create sang sunog sa sulod man sang ila sini nga puluyan. Now kagina naman alas 8:30 sa puro kakaisahan sa area sang Sumag na sunog man Action Rex ang puluyan ni Arnel Bendicio. Actually, ang naga-okupar diriya ang iya sini nga bata nga si Earl Julius Bendicio. And just so happen nga wala diri si Earl Julius Bendicio. Only ang mga bata gid lamang Action Rex nga nagahampang. Ang hampang nila diri Action Rex sa pusporo balagin hampangan nila ang pusporo imbes abo nang isa sa mga panawagan sa mga katapos ng Bureau of Fire Protection. Pusporo yung ginampangan nila, gle? Oo, ginampangan sa mga bata pusporo. So kay pag hindi nila sa pusporo Action Rex may mga bayuan dito. Apo nagito ang nasunog Action Rex diin na sunog man ang portion sang sining puluyan nga ginapag-iyahan sa pamilya Bendicio din portion man sang balay balay Action na Rex nga nasunog mga lunsay himo gid lamang sa light materials Action na Rex gamay lang man ang gin-declare diri Action Rex nga gintunaan sang sini nga sunog pero ang importante sunog diri kay police o kung rather kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi nga dapat maguro aligmat kag maghalong gid sa sini nga sunog agun malikawan Action na Rex. Ari ang pahayag di ba pero nagkailo sa balay sa unahan lang sa fireman na ang kapasaan sila timingan gid nga nagkilala ko wala ko sinti kung dila sa ila altar to siguro na tumama o kaya sa atang po ang gusto mo ka dahil ito ang pagsusunod pero pagkutawan Manila sir kasi ang gusto ko ang pagkutawan sa isang matanginaw at yan at pangayo matapang sila sa pagpatay sa na ganito ang na-extinguish sir kasi hindi pa siya hantong public so ang audio so tuloy na tapos tapos karapang po na i-fire out naman tayo na Kasi man ito kagina sir, no? Sa kwan, sumbag, fire out na line. Pero fire out naman po tayo. So, ang manang ginawos, kita ko ang tulog na kapos sa posisyon. Ito po na siya yung atas sa grupo, no? Ako kayo na ito, so, ang wait na katulog na ang kanan. Kasi mas matapos ko sa pagdating ng mga kontrol sa iyo ng kahit mga kontrol. Action Rex nga kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Chief Inspector Rodel Legaspi. Kadugay man nga tinion nga naka-fire call kita no? Yes, Action Rex. Do pila man kabulan bla nga negative gid zero ang aton sining nga Bureau of Fire Protection sa record asto sa sunog. Oo, sa piyak sining sa piyak man sa pagpaghanda kag panawagan manggani sang Bureau of Fire Protection at least after actually kasi Nobyembre 2 kagabi din makonsider man siyang ara pa sa pista minatay Action na Rex so and kagina natabo man after sang adlaw sang pista minatay dito man sa area o kung sa Banwa gani sang Murcia Action na Rex may natabo man tong sunog man sa Hacienda Ballesteros
sa Barangay Salvacion sa Banwasang Murcia. Din ang ining puluyan ang ginapalagihan man Action Rex ni Chari Etida. Kag ang sulog actually nagluntad mga alas 7:30 kagabi diin ginabulubanta sa 60,000 ka pesos nga balor sa paggabutang amo ag nasunod Action Rex, no? So pakaronan ta ang tingog kini sa hepe Action Rex ang Bureau of Fire Protection. But anyway, Action Rex, no, dugay-dugay malaga dire. Abutan nila kung din ta basin wala ka tuduhan pag ginila todo ang pagpamati tuduhi lang kaya kita. By the way, Action Rex ang report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang life extension ini sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalam, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Ayos! Sige, salamat kinaksyon na Alvin Graba, balita sa patrol. Karon dugay-dugay, mang siding to sa aksyon Alvin Graba anay sa Barangay 8. Kung sino pag nagapamati, ginapihot na kadamo sang gapamati, mabudlayan na si aksyon Alvin Graba karon sa pag-search, no? Ay, pwede. Kung sinong madakpan niya. Live extension super fiber anay kita. May connection sa may kong kulo na manubo nga immunity. Rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin. Ang Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ang aton oras. Kadtuan ta rin balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa distribution sang mga school supplies. Nagsugod na sa pagpanagtag diri sa syudad sang Bacolod. Nagka-avail na siguro ang iban nga mga eskwelahan samtang ginapatigayon ng pagdistribuer sini halin sa City Government of Bacolod City.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Yaring kauntan sang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Aksyon Rex liwat naging balikan ni Councilor Al Victor Espino upod kay Attorney Joseph Chu, ang Secretary to the Mayor. Subong nga udto ara na sila sa bahin sang Art Center sa Bacolod City National High School. Kay disidihan nila upod sa DepEd kung ano ang system sang distribution sining mga school supplies nga panagtag, no, halin sa preschool pagkanto sa grade 6 sa pampubliko nga mga bulutuan diri sa syudad sa Bacolod. Kay isa diri sa mga system nga ginalantaw iya sang city, amo ini Action Rex ang pagpatawag na lang sa mga respective principal nga sila na lang magpadulong diri sa Bacolod City National High School sa Art Center agod sa pagkuha sa mga school supplies nga ipanagtag sa mga estudyante para mas madasig pagid. Kaya silindri ni Councilor Al Victor Espino kung in kaso ng city tabi halimbawa tag sa schools kantuan nila ikarga ining mga school supplies medyo malawig-lawig pa nga proseso pero kung ang mga school principals nga may mga salakyan man lang amo magkuha na lang mismo dira sa Art Center at least maminos pa ang kinaglanon nga inadlaw. Kaya ang hambal rin ni Espino, more or less mga 3 to 4 days ini nga gina-expect nila nga magkumpleto ang distribution sa kadamuon tanan sumat total Action Rex ang kadamuon sining ipanagtag nga mga notebooks base sa datos ang city damo-damo ini mo mga 70,735. 70,000? Yes. 70,735. Damo gali ba? Amo nang tinumpukan turti kadamo to kay na sa Art Center pagpadulong ta. Ang value sina allocation is 13,017,302 pesos. Amo na sa Action Next to ang amount nga gin-allocate sa city para sa sininga project. In fact, si Mayor Albi nagkadto dito kagabi nag-inspect ang inlantaw yagid mismo. Kay actually ang batunon gali diri sa mga estudyante halin sa preschool, ang ila batunon notebook, jumbo crayons, may popsicle sticks ni amot para sa ano ni guro basi sa mga activities ng kabataan, may glue, non-pointed scissor, lapis, mga plastic envelopes. While ang sa grade 1 to grade 6, magabaton naman sang notebook, roller, Crayola, grade pad paper, sharpener, lapis, ballpen, plastic envelope. Now, tiining nga project, manumduman nga ang target in Mansang City nga i-distribute ini prior pa sa November 2 nga pag-umpisa o pagbalik sang 100% nga full implementation sang face-to-face classes sa Department of Education. So, bisan pa man nga tipit sa tres na subong, at least sa pagbalik sang o resumption o kung napagpatuman na sang full implementation sa face-to-face classes ng DepEd dati gayon ini nga project. Yari nga palayag ni Councilor Al Victor Espino, ang chairman committee. Subong, we will determine, actually subong din, no, as we speak, i-determine pa natin together with DepEd kung diin ang schedules natin. But si Mayor Albias na type of nga gusto yagid bala nga i-broadcast, but ang importante siya nga ma-distribute din ang school material, school supply sa aton nga mga kabataan. So, ang distribution will be held here, no? Patawag na lang ang isang concept, patawag na lang ang mga principals sa tagsa-tagsa ka mga eskwelahan, kag sila nilang bala ang mag-withdraw for their students. But amo tong gin-mention mo last time nga more or less mga 3 to 4 days ang expected nga mata kompleto. Kung sila makuha, I think less. Kung sila makuha, less. But of course, that will be subject to the availability man sa ilang nga mga salakyan, abi nga magkuha diri. But ako kung ang aton nga mga schools ang makuha, mas madasig. So, ipatawag na lang, sir, kung sino ang schedule? Yes, doon mo na lang na para mas madasig. So, DepEd na lang? DepEd na lang. Ang gusto ni Mayor, hindi na anong importante nga
patuman kita sa provision sa ordinansa nga mahatag sa libre nga school supplies from preschool up to grade 6. Amo lang so next ang palayag So balikon na recipient ka kag ikaw beneficiaryo sang imo na dang mga school supplies, ikaw na lang in charge na kung ikaw eskwelahan Action Art? Yes, ang principal makadto para nga hakuton na lang ang mga school supplies para mas madasig Action Rex ang pag-distribute. Sila na lang mala dayon sa mga estudyante nila pag-distribute pag-abot sa mga respective schools. Kaya kung halimbawa ihakuton naman liwat, may ara pa di formal naman nga turnover sa mga schools. So it would take time no nga medyo madugay-dugay pa kag siling diri ni Councilor Espino amo ini ang pinaka-practical nga pamaagi na mas madasig nga baton no sa mga estudyante from preschool to grade 6 sa mga public schools diri sa Bacolod ining school supplies nga libre nga igahatag sa syudad. Agaton balita gikan sa Bacolod City Hall, Boylog ginadulong sa Inos Kalwan sa Life Extension. Hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Marlon Hinubia standby sa Kapitolyo Provincial. Gina-problema mo ba lang mataas mong blood sugar? Ang level Senado hindi na magwanta. Mag-DTX 500 capsule kita, no?
Sa Kapitolyo sa aksyon, Marlon Hinovia on standby, Armed Conflict Financial Assistance Payout ginapatigayon sang DSWD subong adlaw dito sa syudad sang Himamaylan. Negros Occidental nagtukod sang Food and Drinking Water Quality Monitoring Committee mga kaaksyon. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Action Maris ang Department of Social Welfare Development of the DSWD Central Office ay ilan sa mga staff ara sa po sa may syudad sang Himamaylan kay subunggid nga adlaw Nobyembre 3 may ara sila sang payout o kung pagpanagtag sang financial assistance sa mga residente itong napiktuhan sang armed conflict nga ginatawag. Subong nga November 3, nag-upisa ini kay na alas 9 sang aga kag nag-recess lang na ito alas 12 sa mga ulto kag karon alas 2 kung dugay magapadayon naman na ni dito ni ulagin patagayon sa may barangay Carabalan Covered Court. Sa barangay Carabalan Covered Court may 982 sa mga beneficiaryo ang ginhatagan kag dugay-dugay alas 2 tungtong alas 4 sang hapon dragi hapon sa barangay Carabalan na Covered Court pari 945 naman ang mga beneficiaryo. Was gadlaw sa barangay Carabalan sa gihapon Covered Court alas 9 tungtong alas 12 hapon sang auto may 993 naman kanang beneficiaryo ang hatagan. Sa barangay Kabadyanan, buwas gyapon ni November 4, alas 2, buwas sa hapon, tungtong alas 4, dito sa may ang venue sa ginatawag nga Tungo, no? Tungo, may ara San Rosentos, 46 ka mga beneficiaryo ang magpaton. So all in all, sa rula kadlaw nga payout may 3,166 taran ka mga residente o kung individual ang magapaton sang siring public financial. Check naton sa kay Provincial Social Welfare Development Officer Marley Garcia kung pala nag-angot siling ni ang DSWD Central Office. Ang Marley Garcia, direkta na lang sila dito nga patayang sang payout kamanti Central Office o kung national nga talatapan sang DSWD ang nagpatigayon. Karon ko ba na ang ining damlag-lang-blagin na declare nga state of calamity sa nga gobyerno national isa dari sa bayan sang Western Visayas sa na Region 6 ining pagpanagtag sang ayuda naman. Dali lang kay ang imo sining komunikasyon da aksyon na Marlon Hinovia, dali lang, no? Kadtuan ta siya sa special com guro to to ang signal yan, no? Si aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, no? Balikan ta siya ini may kang tanan sa payout nga ginapatigayon sa mga kwamblato na hindi man kundi why man makuanan actually bulig sang gobyerno nimo ini siya atong maengkwentro nakaligad to lang nga simana nga daw pila gidto ka mga sityos or kapurukan sang barangay Carabalan kagiban pang mga kabaranggayan nga apektado sang armed conflict amutong hataga nila mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Balikan ta si aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar! Aksyon na rin. Duwa ka, ina nga payout ng pinapatagal sa DSWD na sa may barangay Carabalan kag barangay Kabadyan sudad sang Himalaylan. Tunuan ko lang ang balita may kantanan sa kaso sang kolera diri sa Negros Occidental kana nagasaka lang may ara sang 20 na tanan ka nga kaso sang kolera
Kagaduwa ang nagkalamatay. Ang pasalamatan lamang diri sa nga probinsya bangod duwa isang nagdugang nga patay kag nagapabilin lamang sa duha action Rex. Si Governor Bong Lacson makig-angot sa kay Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez namang presidente sa Negros Association of Chief Executives parang ayoon nga kung pwede ang tanan-tanan nga mga alkalde sa Negros Occidental pangapayon nga dapat ma-comply gid sang sining pagtukod sang Food and Drinking Water Quality Monitoring Committee. Kay sa 31 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental, may 11 pa lamang ka mga syudad kag munisipalidad ang nakauna na tukod sa sining Food and Drinking Water Quality Monitoring Committee. Yari siya Provincial Health Officer Dr. Ernal Timbang, kayangot siya. Gina-advise na mag-create ng each and every LGU isang water monitoring system at each LGUs kaya muna sa sanitation ko. But para na ma-rationalize man ang probinsya, mayara man system in place para man makaangot ka sa LGU, we push for the creation not only of water monitoring but food and waterborne monitoring, quality monitoring system. So that means that covers ang ating mga food and water. Amo na siyang gin-push. Then yung butangan siyang functionality na dapat hindi ma-monitor siya sa each and every LGUs na may hara committee, maangot man sa committee sa each and every LGUs. Ang nakita takina, we have only 11 LGUs na may hara na water monitoring committee. 11, wala ko kumalo. That means kung 31 LGUs, kadamo pang wala. So, ang committee nga gin-create sa province would initiate sa pag-create naman sa those na why pag-create sa committee na mag-create sila to address sa aton ng mga cases ng diarrhea. Kaya mo na ang maangot man na brought up kay ng zero of identification. So, maangot na siya nila. Kaya kinakita ta ang aton ng mga water diarrheal diseases, acute diarrheal diseases, takang aton na cholera, kag aton typhoid, katagdas. Ano gini siya din? Again, na-mention ang abundant of water because of the typhoon. Dapat may hara na ang imo engineering, may hara na ang imo SPM Health. Mga tanan ng mga stakeholders, may hara nila dapat. Kaya kung isang health lang, kung kinanan ng construction na amo na, sumakusak itong gapon. So, amo ba na ang atong DLG should be members. At meron si Provincial Health Officer Dr. Ernal Timbang. Karon sa gabi, nabati ko lang ato sa interview sa kay Governor Bong Lacson kung ano ang ginahimo sa buntag preparasyon sa provincial government ng Negros Occidental right after naging declare ang state of calamity bangod sa halis ng Bagyo Taing pero sa Western Visayas. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ng Kaak, kung aksyon malong sa Nubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na John D. Action John Diaz, action John Standby Anay, action na Marlon Hinovia. Salamat kid, no? Si action na John Diaz kay nakita ko nga flashing nga lang di mo. Ario, no baklas
na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan taring balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental na Provincial Police Office anay preso ginlutang patay sa siyudad sang Sipalay, no? Subo-subo maning balita kag lalaki nga nabungguan sa banwasang Hinigaran na kilal-an na biktima una nga ginpa-record sa banwasang Pontevedra matapos gulpi lang naglumpat sa Ceres bus liner ho. Ang komunikasyon ni Aksyon na John Diaz liog tadanay check action dyan, no? Kaya gakontak kami basin tulugan to. Para nga ma-check naton, no? Ang linya ara na. Sige, kantuan ta si Aksyon na John Diaz sa Nukpo Aksyon John. Aksyon na Rex patay ang isa diri ka lalaki matapos ginlutang kapon mga launa at imedyantak na sang aga sang hapon sa area sang sitio Indangawan sa Kupinisang Barangay Manlocahok sa may sulad naman sang Sipalay. Ilang biktima Aksyon Rex ang ginkilala kay Gobernador Texon Ibulgado, 30 anyos, no, soltero pa ini, residente sang sitio Mansubanon sa Muman nga barangay dala sa may barangay Manlocahok sa sulad sang Sipalay. So Aksyon Rex kay Police Master Sergeant Robert Castro, ang mga investigador sang Sipalay PNP nga ining biktima nga si Texon Aksyon Rex nagahulat ini sang Ceres bus kay may plano ini nga magpadulong naman sa may banwasang kanduning may bisitahan sa taning ngayon mismo nga hilata. Ang report Aksyon Rex nga ilang rabaton nga samtang nagahulat, no, sa waiting shed ining biktima along the highway lang ini may isa ka lalaki nga wala nila makilalaan sa residente dala sa palibot armado ini sang wala pa matubong ni kalibre sa armas datang kag ginimana nagpalapit diri sa may biktima Aksyon Rex kag wala na kuno sa man nga mga istoryahanay o kung kumusod nga nagluntad pagpalapit in close range ginlutang sining suspect nga wala pa ma-identify ning si Texon kag ginisa nakaangkon sa naglain-lain sa pilan sa naglain-lain nga bahin sa iyang lawas. So report diri nga nabaton ni Castro Aksyon Rex may pilas ini sa mata dito gid kanong first nga Igo Aksyon Rex may pilas ini sa dalom sa iyang sad-ang may pilas man ini sa iyang atsan kay giban pa nga parte sa iyang lawas so hindi magrubo sa apat, no, ini man pilas nga naangkon sining biktima nga si Texon. Sa report man diri nga nabato ni Castro ilabi na sa papadulong nila sa lugar ining suspect kuno way man sang getaway vehicle sang nagpalagyo ini siya ginpanghimos si panianay ang mga bala mga baseyo sang bala dito sa area amo na pag-abot dito sa mga residente or sa lugar sang ginpalapitan nila ni biktima Aksyon Rex while ito sila may ma-recover ng mga basiyo o kung cartridges o kung ano man drabing ng mga kabala Aksyon Rex sa crime scene. Amo na balik Castro na budayan sa sumus identify kay kung tani kung mga na-recover nga bala pwede ito nila itay dalom bala sa ballistic examination para may baluan kung ano nga kalibre sa mas dothang ang ginagamit sa pagpatay Aksyon Rex siling biktima nga si Texon. Dugang pa ni Castro nga gin-check nila ang background sining biktima Aksyon Rex nga sa report sang Candori PNP ini sa 2020 may kaso ini nga frustrated murder kay ang natabo sila diri sa 2020 do may komosyon nga nagluntad dito sila nga lugar kag ginlabo ya sini ang utod sang iyang live-in partner Aksyon Rex, no, amo nga ginpreso ini sa Candoni o galing kay do naka-undergo na sa plea bargaining agreement ginhiluway ni siya galing kinang ligad bulan na ginisa nga nahiluway gikan sa presuhan. Kaya pagpati diri sa kapulisan may mo bala may iban pagig nga nakaengkwentro ining si Texon samtang ala sa sulod abi sang selda kung presuhan o kung sang nakagwa na ni siya base may iban pagig sa Aksyon Rex nga nakaengkwentro wala na nakaibalo ang iya nga pamilya. Ginistorya naman sa investigador sa Sipalay City PNP ini pamilya mismo ni Texon and sunod diri sa sila mismo nagapating nga may kabudlayan, no, sa pagkuha sa hustisya para tagan hustisya abi ang kamatayon sining biktima Aksyon Rex galing kay Aminado sila mismo nga dumay kabudlayan kumo nga wala gid sa saksi nga nagatindog nga makapatod tani kun gid ang natabo dira kag kun sinong suspect sini diri. Ang suspect kada nagakaplakat lang pinagpalagyo kag ang report is do nagtaklad kuno pabukid nga bahin sa syudad naman sang Sipalay. Karon ining bangkay sining biktima ara dira sa isa ka bunarya ipaidala ni sa postmortem examination kag ongoing pa ang investigasyon sa Sipalay PNP. Yari si Police Master Sergeant Robert Castro ang investigador sa Sipalay PNP.
Kasi still under investigation niya po. Oo. Pero ano sa natabo, sir? Maling natabo to, sir. Kung ang victim is waiting seat sa Terrace Mas. Allegedly going siya sa hapa. Tandali. Okay. Kasi kung naman nagpalapit siya sa katao, may mga kanaakul din sa kintiro, wala sa rason. Okay. Buti na, sir, ang ining suspect, hindi ba niya riding in tandem? Hindi. Actually, after yan nag-perpetrate ang crime, actually, nag-withdraw na sa Paypot, nakatagod siya po. Ano mga pilasters ng victim, sir? Ang victim, ang victim na sir is may gross sa may mata, at sa lawas, matursyon. May lower right hips, tamit may abdomen portion. Ada mo sa pilaster? Sa close range lang ang pagtiro, lapitanay lang. Close range, lapitan na. Okay. Sir, abot silingon, ining victim is dead on the spot. Yes. May ulong ko yan. Okay. How about ang suspect, sir? Di nagpaladyo nga route, sir? Suspect, sir, buwing mo niya kung dito sa mga area sa Kamindangan. Hindi na sir, area sa portion ng Starlight. Okay. Ano pinantaw, sir, na motibo ninyo sa bong, sir, sa nga kaso? Ang motibo, sir, is still, sir, under investigation. Okay. Action Rex Rodrique Castro under investigation pang motibo sa likod sa nga krimen. Kung wala gid sang saksi pa so far nga nagpakita grabe garaga presentar mismo siya kagalingon sa may Sipalay City PNP do parayon pa man ang ilang pagpangita. So naglaom diri ang Sipalay PNP nga tani black kung may naghalabay nga mga motorista sa mga lugar nga nakakita silang nagluntad nga pagpanglutang makapadulong sila dira sa kapulisan para manatagan sang kasalagan ang natabo gid pagpanglutang sa nidring biktima. Action Rex kay ambad rin kaso apisa nga may kaso ini siya tinalikdan nga mga tinuig dira sa Candoni Municipal Police Station pero naglaom sila nga matagan din sila kay man nga pagtamod. Action Rex. Ginulat-ulat na naton kay ang hepe sa Sipalay City PNP nga si Police Major Baez Gayordo ang nagpadulong man dito sa lugar sa sinihimata mismo para manabaluan pagit ang dugang nga detalye kay impormasyon sa likod sining natabo nga insidente. Ang sinesin balikan man naton ang kaso nga ako ng aksidente nga nagluntad sa may banwa sa Hinigaran tinilikdan nga adlaw no dira sa area sang Bangka Nawasa Sitio Pailanga Barangay Miranda. Ginkonfirmar sa aton ni Police Major Clifford Batadhay ang hepe sang Hinigaran PNP nga na-identify na ining biktima sa siri mismong aksidente ina isa sa Action Rex kami ng edad 16 years old ining biktima pero taga-barangay Tanda sa may banwaman sa Hinigaran. Ang badri ni Police Major Batadhay na inisa na bungguan sang series bus ay gulpe nga nagtabok sa dalan. Okay. Ang resulta sa ilang investigasyon nagapakita Action Rex nga dogin hungod sa 16 years old nga biktima nga magtabok sa dalan kay ang parisayon sa mga residente sa lugar nakita ko nga daan nila ining biktima Action Rex nga nagahana bala nga magtabok sa tunga sa dalan sa National Highway galing kay kun bulugag may nga flakyan way sa plano Action Rex nga magtabok o galing sa nakita yun nga nagapadulong ining series bus digto ka din tiyempo yaman nga magtabok. So siguro ang badari ni Batadhay plano na gidman sa ning biktima nga amo na Action Rex no sugataon ining series bus. Kaya nakabato na sila sa report dito naman sa Pontevedra Municipal Police Station nga sang aga sila sa nagluntad din ng aksidente mga Friday no last week action or mga last Monday Action Rex naging pa-record man na sa galik series bus sa may Pontevedra PNP. Kay ang natabo samtang nagalakat ang bus gulpi ni naghumpat ining 16 years old nga biktima Action Rex sa bus. Amo to nga ginpa dangat nila reklamo sa PNP para ma-identify nga si Ruwat hindi na bala mapasakay no o hindi na ipasaka sa bus ining biktima Action Rex. Piging storyaman siling kapulisan ang pamilya mismo hambal nila nga do medyo may problema no sa paminsaron ining biktima mga wala nila punggan kung mga wala naman isa nag-eskwela Action Rex no. Ari si Police Major Clifford Batadhay ang hepe sang Hinigaran PNP sa iyan man mismo konfirmasyon. Kasi sa may bunga dira sa mga barangay tingin ito ang pang-investigador sa tapos yung ang pamilya dira mismo na identify ang nabay so
Ang minor din siya, pero 16 years old. Pero nagtatrabaho na niya, sir? Wala, sabi ko, kay sa aga, dapat na ba sa siguro. Sa aga, sa nagsakay na sa series, sa pagabot sa Pontevedra, nalulumpat siya sa series. Ipa-black siya na sa series sa Pontevedra Police Station sa aga. Okay. Kaya pagka-hapon, ako na nagsapunta rin na siya nila. Aksurex si Police Major Clifford Natodhay, ang hepe sang Hinigaran PNP. Ang update karon na gina-check ta pa, gina-validate pa ang report nga may isa ka police dito somewhere in Oriental nga naghikog action rex no samtang ara sa sulod sang ila naman nga opisina. So gina-check pa nato actually confirm na ni Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto ang spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office kay ning police resident sa may Tanhay sa may Negros Oriental Action Rex. Update na ko na base sa report na mapadangat naman ang kapulisan sa probinsya sa Negros Oriental. Balita gikan sa Nokpo, ang kaaksyon nyo, Akson Jan Diaz, una sa balita na sa Akson, sa Bacolod Akson Radio. Way ga monitor si Akson na Jan Diaz, kay napataga break pero sige lang sa parek-parek. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Ang napatay bangod sang paingbla, naglabot na sa 150, kadamo na ba? 150 ang napatay based sa record sang NDRRMC, no? Kagang kalabanan nga mga fatalities ang na-record sa barn sa Calabarzon kag Western Visayas, no? Sobra tradition bla mo sa sobrasyon damo-damo di sa Western Visayas kag sunod diri sa report sang disaster team mga more than 3.9 million ang affected sang sining bagyo, no? Sa sining storm paing mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayo sa mga kaaksyon tamay tisianay kulang balang imo sining alawas ang vitamin C kinanglan tala magmay tisi kita, no? Tumaron ta adlaw. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa sadtupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kama-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ginhatag sang God.
sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ti ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan sing mahal nga Diyos magkadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sa ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sang outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko di makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is
Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. Bilang Best Anchorman of the Year. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Aksyon, balita, banat, huli. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 8 ang aton oras. Dali lang aksyon na Irek Magbanwa, kaduan tanay si Aksyon Alvin Graba, kay mani nadakpa naman inisya, no? Daligid lang mga kaaksyon, standby. Dakop ka, daong ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Butlak sa adlaw sa patuhaw sa bituon, mga balita, nagdala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa ihapon, pagdayon Aksyon Radio. May nadagpa na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 9 ang aton oras, singagawon ta si Aksyon Alvin Graba sa dakop ka. Aksyon Alvin? Aksyon sa sila, diri sa may narabaybay, gahalong lang galing kami diri, kay may mga dogi diri sa sulod. Oh, wala kabay pang way kagtanay, pero ari kita diri sa gihapon aksyon na Rex sa Purok Narabaybay, Barangay 8, ma'am. May ido pa da sa sulod? Oo, tatlo di ako dito. Tatlo di ako dito sa sulod. Hindi na, diri ka lang, sagwa ka lang dahil. Diri ka lang, ma'am. Oo. Anong galing ngalan ta, ma'am? Cherubem Apruebo. Ha? Cherubem Apruebo. Pila edad mo, ma'am Cherubim? 29. 29 years old aksyon na Rex Ma'am Cherubim. Naaktuhan ka namon, ma'am, nagapamati. Sino ka program sa mo, ma'am? Si Rex. Rex? Oo, Action Rex. Action Rex. Sige, timing kayo, ma'am, na ara na, naggawa ng ido. Hindi rin ta, ma'am, kay mabuday ba, si magawa pandogi mo, saradi lang siya da. Ma'am, ari naaktuhan ka namon nagapamati sa Action Radio.
Bato na ma'am ang bugas, ikaduha, ang t-shirt, no? At least mayo niya, magamit mo gini siya, ma'am, no? Timing, ate, okay ka na da, ma'am? Okay na ko di adugay no ilang ano kung nga madakpan ko ba o nadakpan gid ko. Sige, dakban ka gid, ma'am. Mayaran lista ko nga apruwebo. Ano mo niya yung kilala mo ni? Bana ko na sa Elden. Bana niya gali action na Rex, no? Hindi nga mo kilala isang Banay Action Alvin? Haranista, nagkakanta na sa akon ka isa mo. Kaduha. Kaduha. Haranista man hindi siya ni action, right? Haranista na sa si Marjo na Pruebo. Kay Rex siya kakanta man. Oo, kakanta man sa kaya action Rex. Okay. Sige. Ma'am, regalo ma'am sa inyo. Si Bana mo din naganisbong? Sa BDO, Mandalagan. Ga-duty? Oo. Ga-duty, gagwardya gali, gwardya? Oo. Okay. Sige, mama. Timing, regalo ma'am sa Action Radio Bacolod, bugas, t-shirt, kag ang 500, no? Okay na ni? Madam, magiging salamat, Action Rex. Thank you. Thank you. Sige, salamat. Ang ido. Ang ido, sarad yung pertahan kay pila ganing ido mo sulod? 3. Tatlo man lang Tatlo lang. Gapangagat na. Way na gapangagat siya. Oo. Gapandilap lang. Gapandilap pa kung dolain gapangagat. Patisting be. Ay, kala. Kundi yaklabon ka rin ng paamo dira. Amo. Manggalan talabat mo, first name mo? Cherubim Apruebo Action na Rex, no? So, rekta diri sa area sa nga purok na ibay. Raw, ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Congratulations. Ayos! Congratulations sa ato sining winner sa Dakop Ka promo sa Action Radio Bacolod from Barangay 8, Bacolod City. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa pinaka-latest nga investigation sang kapulisan sang police station 8 ti drogang ginalantaw nga motibo sang kapulisan angot sa pagluthang blato sa isa ka negosyante kahapon sa barangay Tango Blato nga nagresulta sang kamatayon sini. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex. Hello. How are you? Hilo-hilo ka gida. God is good. God is good, Daway bot kasing ganun. Yes, Action Rex. Ara na ang picture. Ba? Ayudipurma. Ang sampol sa picture. Ari na mayo. So God is good. Kanami. Ayudipurma. Sige na kayo tapuson taniyo. Thank you, Action Rex. Out lang ko temporaryo, no? Ayudipurma. Dumayo gina. Nagatasig ang imurasan ko na. Nagatasig ang orasan ko. Kung makita mo ang picture nga mo nga color, no? Nangalan, gid ba? Pangalan kay pasi ko magtalang ka magkasto ang akon sa imo, no? Ang akon ang imo, no? Hindi kay ang imo, akon pa. Imo pa, pero hindi na mayo, no? Si Action Alvin Graba to nga gawa na bay basi ko makatipaslong padaan. Nga gaw ka bay kasi Marnie mapuli na, no? Ayudipurma. Ay magdismo blato na gagawa. Mapuli kag nga wala kag idalo, no? Ay. Okay nga daan, boss? Lang niya magpuli sa may bit-bitong isa, no? Laban. So, ingagaw ni kay mga 5 days siguro ma-pull out na si si Inday Marnie, no? Kay may katuan sa nga importante, no? So, ang hindi pa kay ingagaw karon, maybe siguro mga daso na lang si Mana ka mo.
Alain ba? Amo niya kay si Action Rex, safe na din kay Alicia kadaan diri, no? Pwede lang guro mabiling kung daw sa ako, no? Nagambal lang ko to gina siya gani. Ginunahan ko na sa kay... daw paniguro ang imo, ha? Kay daway na gid mo, bisan pa kulbon, pa kayon, pa... paano pa gini? Sulion? Si pare nato, tawag sa to pare nato, tawag ka lang ka nag-report pa ko, no? Sino na yung sinato ya? Ang ako nag-asset, ha? Pare nato, tawag ka lang liwat. Kaya nag-report pa ko, pare nato, no? Nag-report pa ko, ha? Duga-duga na pare nato, no? Eh, diri ka nanay sa God is good, no? Okay, Okay, tiji, kanon tanay, Kalahon tanay, Action William, tawag lang liwat ka nag-report pa ko, no? Yan ay magkatawag. Kasi ako tawag sa inyo sa ako na subungaw. Nag-report pa ko gani. Di ba lang na nila mo? Manugsukot na liguro, no? Alaban! Ay, ho. Hala, ito na, Rex. Sige. Ito, droga, ginisibong ang ginapadrudalman nga investigasyon sa station number 8. Papanguna ni Police Major Jory Puerto. Angot ini sa paglutang kahapon sa hapon kay Jerry Gacindo, 53 anyos, nga residente sang Lizares Extension Barangay 40, Action Rex. Amo ni sa bali ang gilutang kahapon sa hapon gamit ang Caligure 45, riding in tandem dira sa may dalan sa Graneta sa area na sang Barangay Tangop. And sa to say nga nagresulta gini sa kamatayon niya matapos nga may igo ini sang luthang 4 ka beses sa iya sininga ulo. Action Rex. Nasano sa kay Police Major Jory Puerto nga ang anggulo karon nga ginauso nila diri ka ginaangot amo ang parte sa droga kay ang informasyon nga nabato ni Police Major Jory Puerto nga ining napatay nga si Jerry Gacindo na link ang iya sining ngalam sa tong babae balang nga gindakop sang Regional Drug Enforcement Unit sa bypass operation dira sa area sa Barangay Takulingan nakuhaan sang masobra tunga sa milyon ka pesos nga bilis ang sabos ang bulan lang sang Oktubre nagligad nga bulan. Action Rex. Nasuno pa kay Police Major Jory Puerto nga may naistorya siya nga isa ka persona nga nagsiling nga ining si Jerry Gacindo ang nagagamit sa droga at the same time involvado sa illegal nga aktibidades transaksyon sa droga. Action Rex. Kagdiriman sa interview nato ipalayag ni Police Major Jory Puerto nga ara ang ngalan ni Jerry Gacindo sa kapolisan kag sa bahin sang Barangay 40 pero wala ina ginkonfirmar sang barangay kapitan mismo sa Barangay 40 sini syudad sang Bacolod. Yari si Police Major Jory Puerto sa pinaka-latest statement angot sa paglutang sa negosyante kahapon sa hapon nga si Jerry Gacindo. Related na siya. May mga previous na dakop mula to sa area 6 na daw connected to siya. Tapos may interview kami nga tao na amigo yaman nga nagagamit sa droga, nagingit sa droga. Ang biktima sa'yo gagamit? Oo, siya ang biktima. Na hindi naman naman pero mga dakupan na babae sa area 6. Mamuna, connected siya dito. So posible sir, ano man, lansihanay, transaksyon sa droga nung lang taon nyo? Amo na sir, dan ako kay pasik may control siya sa droga. Alam mo niya yung nang naging tiro na siya. Ang nagtiro siya sir, posible kopdanan niya man naman? Amo na sir, isa sa naging kulanto yan droga pero drone talong ni kayo maya magpusilwi. Moving target, moving lang siya nga nagatiro. Pag 100 taling gamit, puro dyan ulog igo. Pila ka sir ng igo sa ulo sir? 4 siya, puro ng ulo. 4 makalupok. 4 magka-igo sa ulo. Kung silingon, tanang nalupok, sulod sa ulo yan. It could be possible nga mga tao nga naghimo sa krimen sir, ginsugo, ginbayaran naman? Posible ganito na kayo. Upot sa grupo, sa drug group na posible na nakulanto eh siguro. Why pa kita sir lead as to sa identity sa suspect sir? Subong sir, kami kayong CCTV nga posible agent na pamanamon nga ma-review. Subong kami sir, ano kami sang CCTV, intermediate. Kamusta naman sir ang kooperasyon sa pamilya sa biktima sa inyo sir? Wala sir, medyo distansya ng polis, pero ipalok naman sir, dapat mag-kooperasyon naman, sila lang kapalo ni kung anong nini ang mga trabaho ni Kevin. Action Rex na po salamat sa palayag ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sa station number 8 ng Mugit ang nagapanguna sa sining pag-imbestigar sa kaso ng pagpatay kay Jerry Gacindo matapos nga nakabaton sa order gikan mismo sa kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang inyong kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric magbalong ka report una sa balita o kasaksyon sa Bacolod. Aksyon Radio!
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Roger Gotib, standby anay kag Aksyon Nelson Patinio. Sa mga kaaksyon ta, Life Extension na Vitamin D3, ginari Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tayo balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis anay kita 40 anyos nga nagamaniho sang motorsiklo ho, patay matapos mag-slide sa simentadong dalan, no? Dira sa siyudad sang Cadiz. Mga kaaksyon, ibalauntang balita, upod na kay Aksyon Roger Gotib. Yari ang countdown sang balita, Aksyon Roger. Action Rex, patay ang isa ka 40 anyos nga lalaki nga nagamaniho sa isa ka Kawasaki Barako nga single motorcycle matapos sa kangkon siyang tawag nga self-reflected nga pagka-aksidente diri sa Sitio Makasayang, Barangay Mabini, siyudad sang Cadiz. No, sa report, kini ang biktima nagamaniho sa sining single motorcycle. Sang matabo ang among aksidente, nabato na lamang sang mga katapos sa kapulisan ang tawag sang tinarikdan nga November 1. Gali tabo ang insidente alas 3:30 ang takna sang hapon kag nag-imbestigar man sanday Police Corporal Erwin Saldiriaga kag Sububan Police Staff Sergeant Jose Allen Pu ang ila sini nga investigasyon nga gipatigayon nag-resulta nga suno sa witness nga ginkilala kay Andrea Joy Montiagudo nga nagasakay man sa isa ka tricycle. Iya gid nakita mismo sa duwa niya ka mga mata nga sunod sila sa sining Kawasaki Barako sang ma-slide ini sa simentado nga dalan kag nagbulid-bulid ang driver nga mo ini si Giselle ang biktima nga si Giselle Bingkang Veros, 40 anyos ang edad. Suno sa report nga ini ang magapauli na kuntani sa ila sining lugar dira man mismo sa may Barangay Mabini sa nga matabo ang among insidente. Nasa standard correct ang aton report action rec nga babayi ini ang nagasakay sa Kawasaki nga Barako nga single motorcycle nga sa diin alas 3:10 takna sa hapon gin pronounce ini ni Dr. John Paul Escalante sa Cadiz City Emergency Clinic nga ini siya ang dead on arrival o kon napatay samtang nga ginabulong diri sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Ang kaso sa karon yara naman sa paginakop sa traffic section sa Cadiz City
PNP. Klaro man nga wala ini sa Encuentro Action Rexa. Report gikan sa sunod sang kadi sa aton mga ka-aksyon nga mahilig magkape, liwat kita nagariman gid ang manamit nga kape kay makahatag sang benepisyo sa aton ikayang lawas sa mo ang life. Aksyon BBB, ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Unta na yung balita ni Aksyon Nelson Patinio. 14 anyos nga ginaligar gini Muslano. Magapasa ka kaso karon sapon batok sa suspek suno sa kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Yaring kauntan sang balita upod na kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Rex, ginahulat na lang ang makumplito mga dokumento agod mapasaka na ang kaso nga pagimulo sa korte karon nga hapon batok sa kay Vincent Billones, 25 anyos, kag residente sang Sitio Royo, Barangay Suba, Banwa sang Calatrava. Madumduman Action Rex nga si Billones nag-ako nga iya ginhilabtan ang 14 anyos nga dalagita sang iya ini ginadala sa ilabalay matapos nga hubog ini nga nagtambong sa isa ka kapistahan sa barangay Bantayanon, sakop sa Calatrava. Sa panaysayon sang suspitsado Action Rex, wala naman sa reklamo ang biktima sang iya ini ginhilabtan. Samtang ginapahayag ni Pulis Major Lumian Lidawan, hipi sang Calatrava Police, nga ang pamilya sang dalagita ang nagreklamo sa ila sinitalatapan matapos nga nakita nila ang dalagita nga ara sa balay ni Billones matapos ang isa ka adlaw nga nadula. Kadungan sa akusasyon nga ginimusla nini sang suspitsado. Action Rex, ang dako nga palamangkutanon sa karon sino ang tatay sa ginabusong sang dalagita matapos nga nangin positibo ini sa pregnancy test nga ginpatigayon ni Doktora Mary Katrina Kahanap sang Municipal Health Office sang Calatrava. Yaring dugang nga pahayag ni Police Major Lumian Lidawan sa interview sa Action Radio. Sa bagong update natin, for filing na po, inintay lang natin yung mga additional documents para ma-file mamayang hapon doon sa Prosecutor's Office. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. Thank you! Salamat kinaksyon na Nelson Patinio sa mga kaaksyon ta constipation ang problema niyo. Balokang constipation na munisang mother. Ay, porte. Sang tanan nga mga diseases, mga kaaksyon. Ginarekomenda sa inyo, Evergreen Herbal Capsule, no? Aprobado sang Food and Drugs Administration ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagama't-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isaglit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ng DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom. Bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad, pasensya ginang waita malabutan na mga greetings sa dira, kagiban nga mga topiko. Pabuasan tanang ini, mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? 52 diyas na lang nabilin kag Christmas Day, while 59 diyas na lang nabilin before pa man mag New Year's Day. No? Sige, salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.